Mga puso, isa naman kabulutuan sa Victoria City na Negros Occidental yung paidalog sa malapnagon niya disinfection matapos ginhilanat kag nagmalasakit ang 200 ka mga bumuluto kag manunudlo. DepEd nagpasalig sang kahandaan sa sitwasyon. Yaring balita nga aton gintutukan, exclusive! Mga pasado ang rekisitos, wala naging hulat sa 20 ka-elementarya kay 7 ka-high schools sa idalom sang Schools Division Office ng Victoria City, Negros Occidental. Ang Nobyembre, agun magpatigayon sang full implementation sang face-to-face classes humalin sang August 22. Apang subong adlaw, ginsuspende ang klase sa Victoria's Elementary School sa Barangay 4 matapos sa mutikan nga madamo sa mga estudyante ang nagmasakit. Sa pagpakigangot sa GMA Regional TV kay punong barangay, Maria Teresa Lucha, kung hindi hilana at rangkaso, ukoy nakabatsyag sang flu-like symptoms ang 192 ka mga estudyante kag 8 ka mga manunudlo humalingin sa nagbukas ang klase. Ang ininga numero ang ginkumpirmaman sang principal sang bulutuan nga wala na nagatubang sa kamera. Pila sa mga ini ang nag-ayo na. Nag-call si Paul kagina ang principal. Kadamo sa mga student nga ginapangtangkaso, mga 192. Tapos wala pa nadala ang mga teacher. Wala lang ang klase. Tapos nag-request ko sa city nga ma-disinfect kami buwas. Ginpatigayon ang disinfection subong adlaw. Pagid lang gin magsalig tapos subong dami mga dengue outbreak pagid ta kag mga ano te. Pero hindi man siya matawag nga outbreak, eh, wala man siya ano. Pero doga ga-inform na lang sila blaw nga prone or at least maghalong. Sunod sa DepEd Victoria City, wala sang dapat ika-alarma ang maginikanan bangod antes pa nag F2F, ginpanghandaan na sa mga bulutuan ang mga nagkalainlaing na sitwasyon. Parents were given orientation by the school head together with their teachers that if there is an gamay nga sipon, gamay nga ubo, gamay nga not feeling well, hindi na kinalang pag-i-push ang bata to go to the school. Sunod pa sa tagpamunos ng Schools Division, ang pagmasakit sa mga estudyante kag mga manunudlo ang posibleng resulta sa mga laing eksyempo. Hindi ko namian sang word nga gina-anticipate nga bad things will happen, but we have the preparations for whatever, kung ano man ang matabo, ano ang aton nga dapat himuon. Apang, para sa pila ka mga guardians sa kaiping eskwelahan sang VES, dapat mangin mahinalungon agun mapaiway ang paglinat nanay. Hindi mag-eskwela, papahuwayon ang bata kagpaimnon sang bulong. Ang VES ang nahamtang sa sentro sang sudad, butang aluyag man sang barangay nga gilayon nga maaktuhan ang insidente. Especially nga kami sa tubang, ginalantaw ginamon time to time ang pagdinagsa sang tawo, kag maka-deploy kami sang amon man nga mga tanod nga ti makasaway. Tutukan naman sa LGU ang sitwasyon. Nagpasalig man si Mayor Javi Benitez nga subdon sang LGU ang isolation kag kinahanglanon medical sa mga estudyante kag manunudlo in kaso magpositibo ang maini sa COVID-19. It is flu season, but to just always drink lots of water, make sure that you're healthy. And in the schools, we are already doing disinfection for any of other diseases or sicknesses that may arise during the season. Sa Lunes, mag-resume ang klase sa Bulutuan. Pangabay isang pamunuan nga ipaiway ang pagbalik sa mga nagmasakit kag mag-isolate anay. Opo, Kirill Gisilio, Adrian Prietos, 1, Western Visayas.